Transition team ni Anay, Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia, kag Bacolod City Mayor Albi Benitez liwat nga nagsapol. Grupo ni Benitez ginlibot ang new government center. Yaring balita nga itong gintutuka. Wala pa alas 12 ang udto, matamat na nga nagdagsa ang mga tagsuporta ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez sa Bacolod City Government Center agud sugutao ng bagong administrasyon. Suksok sa mga ini ang puting nga bayo nga simbolo kuno sang pagbago nga luyang ipaluntad sang bago nga alkalde. Subong ato na ni magkalipay kita mag-isa kag mag-ogyon sa tanan nga proyekto ni Mayor Albi. Kami kagina pa saot ko bala. Kay nagdaog na karon si Albi. Kanimo kabalo sa Napasawa na mga supporter ni Benitez ang makita ini sa oras ng transition apang nagpasalig ang iyang kampo nga mangin memorable ang inaugurasyon sinibuas sa Government Center grounds. Sa mismo Mayor's Office, liwat nga nagsapol ang transition team si Benitez kag Leonardia agud makuha ang mga signifikante nga dokumento sa pagsugod sang Benitez administration. Kulang-kulang abiki na mga labi nga yawan pangita, no, but ang aton daw importante nga may cooperation sila, no? So we are hoping ang tanan na ginapangita makitaan. Ginlibot man sa bago nga secretary to the mayor nga si Attorney Joseph Chu ang mayor's kag information office. Subong man pila ka hulot sa government center. Naghawa na ang mayor's office kag wala na ang matropeyo sa syudad nga nakadisplay sadto sa mga cabinet lakip na ang mga memorabilia gikan sa international dignitaries nga nagbisita dire. Suno kay Chu, desmayado ini nga may nakita kuno nga pila ka mga gamit sa government center nga gubao na. Ang sa akon lang tani ginalungan ng bulatan eh. Nga tani nga at least we know nga pila na ni katuig but makita mo mga gubao na mga so we'll see. I could say nga though hindi amo ni sa expectation la naman. Apang, depensa sang kampo ni Leonardia? Definitely, oo. Natural. Nakawente, ginaya. Tapos di may iba man na siguro nga mga gamit yan ng personalya si Mayor ibutang sa iya nga office. No? So, dapat lang ginaya, dalon niya na ibalik sa iya. Unless otherwise, that is included in the inventory as assets sang city government. Parayon man, yung ginapaabos ang grupo ang listahan sang payroll sang mga job orders sang syudad. Kagabi, sa pinakauling at iyon, nagpatigay sa programa sa NGC si Leonardia na nung pa siya makalyado sa politika. Antes manaw sa pwesto, ginayo sini sa bagong alkalde nga halungan ang government center ngay ginakabig priority project. Opod Kiril Casilio, Adrian Prietos on Western Visayas.